Sa pasimula, ginawa ng Diyos ang sanglibutan ng maganda, mapayapa, puno ng pagmamahal at kaligayahan. Ngunit, dahil sa kasalanan, ang sanlibutan at ang mga nanananahan dito ay lubhang napasama. Makikita natin ito sa kalikasan, sa kalagayan ng mga pamilya, at gayon din sa moral at espiritual na kalagayan ng sangkatauhan. Ang Diyos ba ay nagpabaya lamang dito? Hindi ba siya naawa sa ating kalagayan? Ang Diyos ay naawa sa atin, mga kapatid, kahit sa mga panira ng kaaway, dahil sa pag-ibig at awa ng Diyos. Siya ay nagtayo ng mga reformador sa bawat panahon. At ngayon, narito ang Tinig ng Reformasyon. Tinig ng Reformasyon. Ang programang naghahatid sa inyo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa pamamagitan ni Panginoong Hesukristo. Tinig ng Reformasyon. At ngayon, narito ang inyong lingkod. Good evening sa tanan nga makutoran, makabiyanan nga tagpalamati sa aton nga palatuntunan, tinig ng reformasyon sa gihapon, dalayon ang Dios nga nagupon sa aton sining adlaw. Gin baka maayo kita kag ginhatagan sang maayo nga tiyempo sa sining adlaw. Ginhalungan, ginprotektaran kag dalayawon gin siya. Muna nga sa ginasiling na naton, amo na ning aton moto diri sa aton nga palatuntunan. Ngaman, kay simpre kung nag-hire ni si aton nga gwapo daring engineer, si Kaki 5 Andre La Pastora. Kung nag-hire ni siya security guard, nabaw, pila iya sweldo siguro sa kada bulan. So, muna nga makuturan, pasalamatan tang Ginoo kay ang Anghel de la Guardia nga waigid na siya nagpabayad. Amo na nga aton kaupod sining adlaw, kag pasalamatan taman siya. Bangod sa tanan nga mga pagkamaayo, physical, mental, spiritual, financial, and protection. Amo tamalon, bisan diyo tayo lang ng kwarta mo, financial ka po na eh. So, di ba? Amo na nga, dari sa aton nga palatuntunan, sige na siling na naton permi, dalayaw ng Diyos, pasalamatan ta siya, di balik-balik ta ni, tungod kay, kung kita nakautang sang kabubuton sa katao, kangay sa halimbawa, sa amon nga bossing dari, damo kami utang kabubuton, o ako mismo, damo, amo na nga, ang pabayad lang niya is, huwag man siya magpabayad, kami kusan lang ang magpasalamat sa iyang tanan ng pagkamaayo. Kung nagginahimon na sa tao, labi na gid sa Ginoo. Ngaman, hindi lang material, kundi pati physical and financial, protection, labaw sa tanan ang aton nga life, ang aton nga kabuhi. Kay kadamo. Nagalantaw lang ko diri kay kadaabot ko diri nakakunik ko sa wifi. Naglantaw lang ko diri sa mga nagklatabo terrible, mga disgrasya. So, damo ng mga tao nga wala na makalabot sa sini nga oras. Ngaman, kasi simpre na disgrasya. Halimbawa, dayon nagbalatian, ang uban nagdungka dito sa ospital. Ang iban na ato man na sa patio, ang iban ara sa mga kundi-indiin na lang funerarya. Amo na nga makuturan makabiyanan masubo-subo gid kon aton pinsaron maayo. Live gihapon kita subong sa aton live streaming diri sa K5 or 88.7 K5 News FM Iloilo. Kag diri nakita ko unas tanan si Madam Kim Moniza, ang aton ginisuki diri permi sa una pa na dito pa kita sa Bacolod. And then si Sir Edmar E. Likina and si Madam Aisa Ahmad. Good evening sa tanan. Si Hudlo Montana, good evening man sa imo man. Sir, monitor lang kami diri sa veteran sa programo. Sige, thank you good. Good evening, Madam Chuli Nunez Colado. O Madam Chuli, so pasensya na kay arinigid ko diri sa Iloilo. So, hindi nagid kita magkabisita sa inyo diya Puloyan. Sige lang, kay magkita, mabatian niyo ko sa radyo o kag mabatian man ninyo sa Facebook live streaming. So, grabe ni amo ni ang isa sa diehard kay siya ni ang presidente sa tanan nga mga KSS charter or chapters. So muna nga kabay pa ang Ginoo magbulig sa imo nga posisyon dira sa
pagdumala sa tanan nga mga chairman or presidente sa mga chapters sa bilog nga Bacolod sa 61 na kabarangay. Dayon nag-expand pa sila. Di nag-expand, madam. Kalabot na kadita dito sa sa Bago, sa Silay. Di bala? Kay mo man tong paghalin ko tara, ligad pa tong binulan. Amo tong ginhambal mo sa aton nga palatuntunan samtang dira pa kita sa Bacolod. Thank you so much, Madam Choli for sharing our program. Now, sige, so nangin anak ko ni sa radyo. So kaya dari sa iya gani nga yang balik caption. Bal niya dari done sharing publicly, daddy. So salamat gid, madam. Talisay Bago Murcia Bao nagalinaptan ginadara. Sige, salamat, madam. Kay ikaw man ang saligan sa aton nga CEO. Kay ara man dara si Sir Robert. Amo na nga siya man ang bali chairman dara or siya gid ang siya man ang department ni Sir Robert. Manang ikaw ngin saligan ni Sir Robert, dayon sige, padayon lang. Kag hindi gid magkalipat sa Ginoo kay amon gid na ang aton nga dako nga bulig. Kay nga man perbinan naton ginabalik-balik diri nga mentally, physically. So protection importante gid na katama. Sige, madam. Thank you so much for being with us in our program this evening. Now, amo lang na nga aton pagpanamyo sa tanan, basta kamong tanan nga taga-Panay, halin sa Kalibo, Pasig City, Kalibo, dayon diri man sa aton sa mga kabarangayan sa Iloilo. Pero ambot kong aton engineer, nakabalo ka engineer kung pila ni ka barangays ang Iloilo City? Or kay kuan man ni diri? Daw mga district 1, 2, 3, 4, 5 districts. 5 ba lang ba? Kaangay sa Davao City bala? Mga district. Pero damo katama ang mga barangays. Kaangay sa Bacolod, way man ditong district, barangay manggid. Amo na nga may ara sa 61 ka mga barangays. So na nga halin sa Rojas pagkadto sa Kalibo, tanan nga mga nakokap subong sa aton nga palatuntunan. Kay amo motong habal sa aton nga CEO kung nag-hook up gid sila nga ang tanan daw diri sa Panay mag-hook up sila. Gani naghambal pa ang aton nga CEO nga kung halimbawa away gid mag-program dito sa Bacolod, mag-hook up lang daw sila diri. Kaya nag-hook up sa akon sa una sa Bacolod amo man ang Kabangkalan kag ang Sagay. Ang dito wala sa ginumalaman ni Sir Troy Tisoy, di ba? Tisoy na gwapo pa. So parehas lang nagyapon sa aton nga technician. So Tisoy na gwapo pa, Sir Andre. Sumuna nga na, dalayaw ng Diyos sa gihapon, hindi na lahog-lahog ha, kundi amo man na ang ilagid nga program na ni Sir Troy. Saya na program sa gabi. Sige, so amo lang na aton nga pagpanamayaw sa iyong tanan. Dayon, antes kita magapadayon sa aton nga palatuntunan, mga muy anay kita. Mapagpala at mahabagin naming Panginoong Diyos sa mga sandali pong ito kami po'y narito muli dumudulog sa inyong banal na luklukan. Pinasasalamatan po namin ang inyong dakilang pag-ibig sa inyong patnubay at gamay sa buong maghapon. Niligtas po kami sa lahat ng mga panganib at kapahamakan sinapit sa gabing ito at narito magpapatuloy po sa ilang mga salita sa mga sandali pong ito. Pagpalain mo man ang ginagamit na himpilan kay 5 News FM. Pagpalain mo ang mga nakikinig sa radyo at sa Facebook live streaming. Ngayon din sa higit sa lahat ang CEO Rocromiloy at kanyang pamilya na patuloy nawa ang mga pagpapala na kinakailangan na physical, mental, spiritual, financial at protection. Ngayon din sa lahat ng mga departments at lahat ng mga nangasiwa mula sa operation manager, area manager at mga managers, lahat ng mga stations at mga kawani. Patawarin mo lamang kami sa lahat naming mga pagkukulang at pagkakasala. Ito yung sa lahat aming sinasamot dalangin sa pamamagitan ng matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. So, ang aton nga padayon nga pagtuon sa buong makaturan, simple lang gihapon. Isa ni siya ka tandaan tani siya, isa ni siya ka importante nga dapat aton madumduman permi. Kabalo kita nga damo sa libro diri sa kalibutan. Di ba? Kung encyclopedias ang imong lantawon, kadamo-damo sa mga encyclopedias. Amerikana, di ba? So, Pilipina, o basta kay damo ang encyclopedias.
Pero sa tanan nga mga libro sa bilog kalibutan, ang libro sa tanan nga mga libro, the book of books, way gid sing haliwan kundi ang Biblia. Ngaman, kung history ang istoryahon, way pa ko kabasa kay palabasa man ta libro, way pa ko kabasa kung may ara baka mo nabasa nga libro, kaya ako ay pakakabasa sa sobra na 50 katuig ko nga basa sa Biblia. Way pa ko kabasa nga sa iban nga libro nga nagtuad bala, nagsaysay sang creation, di bala? Amo na nga, kung ang Biblia ang aton istoryahon makuturan, gin-encourage ta ni Permi nga magbasa, gid kitang magbasa kay makabulig na sa individual, makabulig man na siya sang grupo o simbahan man siya kung simbahan. Ngaman, bangod kay importante nga kon ang Biblia aton ginabasa kag aton man gina-share, aton gin kabuhi, dayon aton gin share sa aton isiga pareho, ang resulta magaturan dako gid siya nga bulig kay naghambal ang aton nga Ginoong Jesucristo nga naghambal sa aton nga libaton ang bersikulo, kun kamo magpadayon sa akon pulong, kamo matuod gid nga mga gintuton-an ko. So, kung magpadayon kita, anong ambot maron magpadayon? Nabatian tang pulong sa Ginoo. Gintunan ta. Kay bulahan ang nagabasa, bulahan man ang nagapamati, kag nagatuman sa pulong sa Ginoo, suno sa atong mabasa sang Revelation 1 verse 3, kay ang panahon malapit na. Tandaan ta na siya. So, malapit na. Dayon, ang nakanami diri kay kabalo kita nga sang nakasala ang aton unang ginikanan. Ini nga kalibutan nangin kaaway sang Dios. Gin pakamalaot nga aman kay kaaway na gani, kay ang kontra sang Ginoong pinakakontra gin sa Ginoo sa kalibutan way gid sing liwan kundi ang sala. Amo na ang pinakakontra sa Ginoo ang sala. Amo na nga kita palangga, kita ginhigugma. Ugaling may mga tion nga kung kisa hindi na gid mapunggan, pasugtan ang kaaway, ang yawa, pasugtan nga matabo ang mga disgrasya, kay ang tanan ara na sa gahom sa Ginoo. Bisan pa nga ang yawa gamahanan man, way man siya ginkuhaan sang gahom, sang siya nagrebilde, pero wala siya ginkuhaan sang gahom, ara gyapon sa iya. Muna nga kaya niyang mobato mga anghel, may ara siya damo mga anghel nga nag-apin sa iya. 1/3 of the angels sang Ginoo. Ang ikatatlo ka party. Grabe no, kung partidahon mo na ang bali tanan nga mga anghel nga hindi maisip, ang ikatatlo ka party nangin kaapin, kaanib ni Satanas. Duha ka party ang iyas Ginoo. Pero biskan gani ang iya lang sa kaaway, hindi maisip nga man. Hindi maisip ang mga anghel sa kaaway. Amo na nga, dari makauturan, kung tandaan tamayo, nga kung kita nga kaaway sa Ginoo, ara kita sa pulong, kita mangin, iya nga kita kabigon nga iya mga gintutunan, iya mga disipulo, iya mga alagad. Sa iban nga pulong, damo, ginhambal ito nga kita mangin anak. Nga sang una tani, hindi kita anak, pero pangod sa pagtuo, bangod sa pagbaton naton kay Kristo, gintugutan ta nga ang iyang unas tanan ang iya pulong aton ginpatinir sa aton nga hunahuna sa aton tigipusoon, mangin kapawa kasanag sa aton dalanon. Amo na kay ginbasa tanan ng nakasulat sa Salmos 119 bersikulo 105. Amo na nga diri makuturan naghambal mismo ang Biblia kabalo kamo sa bersikulo, hambal diri nga sa 2 Corinto 5:17, kung ang bisan sino nga tao yara kay Kristo, siya isa ka bag-o nga tinuga. Ang daan nga mga butang nagtaliwan, yari karon, ang tanan nga mga butang nangin bag-o. So mabag-o gid kita, kay unas tanan sa ginasiling na naton, kung tuuhan ta si Kristo, batonon ta siya sa aton tagipusoon, himuon kita niya nga mga palangga nga mga anak sa Juan 1:12. Dayon kay kita mga anak, giin kabig kita nga
mga gintutunan or mga alagad niya. Hindi na kita niya kontra. Di ba? Hindi na kita kaaway. Amo na nga, ang Ginoo nagpasalig pirmi nga iya kita halungan. Biskan nga may ara ang mga pagtilaw, pasugtan naman sa Ginoo gani, kaya ang tinutuyo sa pagtilaw is for our purification. Nga man, damo kita mga mambaltani nga, damo kita mga depekto, damo kita mga kumbaga sa characteristics, damo kita mga batasan nga hindi uyon sa kabuton sa Ginoo. Amo na nga gusto niya ni Kristo na nga mabago. Amo na nga may mga pagtilaw in order to purify. Iya kita ulayon, putlion kita niya. Amo na nga madumduman ninyo nga isa ka tao na nga ang pangalan ni si Nicodemo. May gingamit siya ng ilustrasyon sa Biblia. Gingamit ang hangin. Ngaman, kaya ang isa ka tao nga mahimo nga hindi makasugid sang eksakto nga tion o kun duog o kun makasubay sang tanan nga kadina sang mga sirkumstansya sa proseso sang pagbago. Ang matamalon nga hindi gid naton masugid, hindi naton masubay maayo nga man di naton bala matrace nga agid nga kita na bago. Kay bisangan sa akon nga eksperyensya, kamo nga nagapamati, labi na si ginasiling ko na Madam Choli. Kay sang una, permi na siya naglista daw sa tanan bersikulo sa una sa Biblia. Amak mo itong ipakita niya nga, 2, 3 ba to ka notebook? Puno. Puno. Mahi pa siya kami ara. Kung pahimo gani, Madam Choli, kung nagapamati ka subong, mangayo siguro ko sa imo. Ngayo ko kopya to bala. Okay. Hindi ko na ito madumduman kay labi nang kay naguba tong akong laptop sang una. Wala ko file, walay backup. Ay subong, ang mga bago may ara na ko backup. Pero sang una to, wala to. Dugay na to. 2018 pa man siguro to. Nung sugod ka pa mati. Hasta na lang padayon hasta subong. Amo na nga, hindi kita makasugid eksakto kung paano gid kita na bago. Sa ginasiling ko na kaangay sa akong eksperyensya. At the age of 17, nabatian ko ning akon apinan subong intrahan nga relihiyon. Ang amon man nga CEO at the age of 6, si Doc Ramil Oy, hambal niya sa experience niya, anong pa lang siya katuig nga nagsulod ang iya ginikanan sa sininga pagtuluhan. Siguro, lapit na 40 katuig si Doc Ramil Oy sa sininga pagtuluhan. Now, amo ganina nga medyo lawig na ang iya experience. Parehas kami. So sa akon mga parte, hasta subong para sa akon milagro. O milagro nga hasta subong sa akon edad nga muna ni para sa akon milagro nga dako nga gindala ko sa Ginoo diri. Kay kun wala pa, dugay na ko nga 6 feet below the ground. Kabalo na mo kung anong butang balon sina. Sa mga nga diri, makuturan, daw nakadina bala, chain, daw kadina. Paano ang mga sirkumstansya muna nga waay gid bisan sino nga makasugid sakto. Pero nagapamatuod ini nga mga nagakalatabo nga amat-amat na bag-o ang imo kabuhi. Muna nga ang pulong sa Ginoo dako ginubulig. Kanga sa imo halimbawa bisyoso ka, damo ka bisyo. Palahubog ka. Palahubog, di ba? So, kung ano pa iba nimo nga bisyo nga ginguba mo lang ang imo lawas. Kung maintindihan mo nga ang imo gali lawas templo na sang balaan ng espiritu, templo sang Ginoo, hindi mo na pagubaon kay hindi malipay ang Ginoo. Bisan ikaw halimbawa, templo ha, kung templo ang istoryahon di basta-basta na. Nga aman. Kay ang templo na, kumbaga sa panahon sang una, parehas lang na sang aton makuturan sa Katoliko, damo, katedral. So katedral na siya. Or dagko ng mga simbahan. Now, kung gubaon na, halimbawa, ano ayahan ang matabo? Hindi ba dako nga kaso? Pero bangod kay diri kita sa spiritual side, ang aton nga lawas suno sa ginhambal ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 6 bersikulo 19-20 kag sa 1 Corinto 6 16-17 kadelikado kung aton nga pabayaan ang templo, maguba ang templo pagi sa aton nga kung ano man ang aton bisyo. Pero sa pulong sa Ginoo mabago mo nga diri si Nicodemo nagsiling si Kristo sa iya. Ang hangin naguhuyop kung diin siya luyag o diin niya luyag. Kag babatian mo ang iya tunog
apang indi mo mahibaloan kun diin ini naghalin kag kun diin ini magkadto. Amo man ang tanan nga natawo sa espiritu. Anong motambalo ni Kristo diri sa Juan 3 versikulo 8 nga gamit niya ang hangin nga halimbawa or ilustrasyon. Ang point diri mga is gingamit sa Ginoo ang hangin kay tuod man na siya maghambal ka nga halin sa hangawa, halin sa amihanan, di ba? From east, di ba? Dayon west, dayon north, south. Mostly apat lang na kay direksyon. Pero ang buot malon sang atong Ginoo diri, way ka kabalok, di bala ka angay sa hindi ka angay bala sa tawag ni electric fan. Kabalo ka nga basko ang hangin kay nga aman kay may electric fan. Basko ang hangin. So ang point is ang hangin nga natural way kita kabalo kung di mo naging gamit ni Kristo. Amo nang kahimtang kun ara kita sa Ginoo paagi sa bulig sang balaan nga espiritu kay tatlo mga sila buliganay. Amo na ang ginhambal diri ginpangop diri nga kaangay sa hangin. No kaangay sa hangin nga hindi makita apang ang mga epekto sini maathag nga makita kag mabatyagan. Amo man ang espiritu sang Dios sa iya pagpanghikot sa tawhanon nga tagipusoon. Sumo na ang kanami diri mga kauturan. Sa aton tawhanon nga tagipusoon kun nagapanghikot ang balaan nga espiritu matingala kagid nga mabag-o ang imong kabuhi kun ano man ay mobisyo sang unang madula siya. Dayon amat-amat nga nabag-o kag buligan ka sa Ginoo, hatagan ka gahom, makahimo ikaw sa pagsunod, pagtuman sa iya kaubuton. Kay hindi man sakto or hindi man kumpleto kung hasta ka lang kita sa pamati or basa dayon, hindi makita sa aton nga kabuhi. Kay nga man, hindi pa na siya kumpleto. Hindi pa supisente. Amo nang ang importante diri is kaangay sang kasaysayan ni Nicodemo natabo gid sa iya nga sa ulihi siya ang dako nga kabulig sa mga apostoles sang si Kristo napatay, nabanhaw kag nagsaka sa langit. Siya ang dako nga bulig sa mga apostoles sang una. Lamang ang aton nga mga minutos naubos na. So kabay pa nga ang aton nga pagpamalandong subong makabulig man sa kadaysa sa aton. Aton nga tapuson sa anubo nga pangamuyo. Mapagpala at mahabagin naming Panginoong Diyos sa mga sandali pong ito, kami po ay dumudulog muli sa mananuklukan. Pinasasalamatan po namin inyong dakilang pag-ibig at maraming salamat po sa inyong iilang mga salita na aming napakinggan. Pagpalain mo mga nakikinig sa radyo at nanonood sa Facebook. Pagpalain mo man ang ginagamit na impilan kay 5 News FM Philippines. Pagpalain mo ang Siyuro Camilo at pamilya na patuloy nawa ang mga pagpapala na kinakailangan na physical, mental, spiritual, financial, and protection. Pagpalain mo kaming lahat at ito ay aming sinabot na langin sa magitan ng matamis na pangalan ng Pinisos. Amen. Sige mga kauturan, buwas lewat para sa kampyon balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM, number 1 na kita. Inyong napakinggan ang Tinig ng Reformasyon. Para sa karagdagang impormasyon at kasagutan ng inyong mga katanungan, mangyari lamang bisitahin ang Facebook account na Carlos Estreras Sr. CARLOS ESTRERA Senior, o kaya ay mag-text o tumawag sa 0912-364-2757 o 0916-391-9009 at maaari din bisitahin ang website na www.sdarm.org.